Ginaprubahan ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang suspensyon sang face-to-face classes sa senior high school ukon halin sa preschool, tubtob sa senior high school. Subong adlaw, bangod sa mabaskog nga pag-ulan, dala sang Bagyo Inday. Epektibo ang order para sa pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan. Padayon man nga ginaabisuhan ang publiko nga mag-monitor sa update sa sa Weather Bureau, pagiman diri sa Bombo Radio Iloilo, samtang nga malain pa ang tiyempo. Sa probinsya sang Iloilo, ang nag-anunsyo nga wala sang klase mo ang local government unit sang San Joaquin, Iloilo, wala sang klase sa tanan nga level. Sa Tigbawan, wala sang klase sa tanan nga level. Sa Banwa sang Alimodjan, wala sang klase sa preschool, tubtob sa senior high school. May mogit magpalabot sang impormasyon diri sa Bombo Radio Iloilo kung mayara pa sang dugang nga mga suspensyon ng mga local government unit. Samtang sa probinsya sang Antique, suspendido man ang klase sa tanan nga level. Amuman ang trabaho sa provincial, municipal kag national government offices bangod sa mabaskog nga ulan dala sang nagbaskog nga southwest monsoon ukon habagat nga epekto sang Bagyo Inday. Magapabili naman sa provincial government ang trabaho sang essential government offices kag mga personnel nga nagahatag sang importante nga serbisyo. Ginaengganyo man ang mga lokal o kunsang lokal nga mga pamunuan, ang mga pribado nga establishmento, non-government agencies o kun organization kag iban pa nga institusyon nga magsuspend man sang trabaho bangod sa malain nga tiyempo.